Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes ika-napulo ng adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayon tang ox lang kita tanan, no? Apisar nga nagahilapit may 5 pa kita kaadlaw nga nabilin sa MGCQ extension. Kabayon ta by July 16 may Mayo na kita nga pag sinalayo. Apisar diri sa syudad sa Bacolod pila na kaadlaw nga 0 ang listahan sang mga COVID-19 patient. Kabayon ta nga magapadayon ini mga kaaksyon sa probinsya ti kahapon 14 naman yadto ang positibo pero yara sila sa quarantine facility na diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kagkaron nga adlaw ti angkas diri sa syudad kag probinsya daw daway na gidman gina practice ini ang in between blast sa mga angkas sa motor. Diri gani sa aton may laki-laki ang kasanay sa motor mo kaupod diya sa obra kag ibanti kakilala niya nga ginaangkas. Pero ti sa angkas sa motor mga kaaksyon nga gindisenyo amo ni mga ang mag-asawa, ang magnobya kag ang live-in partner. Ay, puwerte, no? Pero tilang taon ta na mga kaaksyon na. Diri sa aton sining nga pagpangalagad sa aksyon BBB. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Kalakip man mga kaaksyon na sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kabayon tang magpatigid kita sa mga health protocols nga ginapalimton sa aton sang lokal nga gobyerno kag bisan pa sa nasyonal. Tumanon talang nagayway gid na sang pierdihon. Sa mga kaaksyon tagra sa Oriental side, kamusta kamo mga kaaksyon? Subo-subo man nga balita ho. Kaysa Siato Negros Oriental, isa naman ka pulis ang ginlutang kag gintunaan sang iya sining kamatayon kagabi, no? Dira sa banwa sang Siaton Oriental Negros. Nadawaya untat yang pag tiniruhay sang involving riding in tandem dito sa Oriental side, no? Nano ining sitwasyon? Samtang sa bugos nga Region 6, nagapangamusta kami sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Inopdanay kita, tubtob kita sa tagna launa sa pagdulong sa mga balita. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita, una sa aksyon public service, una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Kadtuan tang mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters sa balita sa Kapitolyo Provincial dulong ni Aksyon Marlon Hinovia. DepEd Negros Occidental magabaton sa giyapon sa mga magapainrol sa bulan sang Setyembre o kon Oktubre.
Kag balita sa City Government Center, igabalita ni Action Art Tayhopon, license to operate sang biological laboratory sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginapaabot karon nga adlaw mga kaaksyon. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Action Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa angkas sa motorsiklo, ginaabi-abi sang Bacolod City Police Office, pero dapat sundon ang patakaran sa pagpaangkas. Amutong may barriers bla may individual sa tunga sang driver kag sang angkas mga kaaksyon. Diya sa aton wala gadikit gani pro. Gindisinyo na ini sang National IETF mga kaaksyon nga sahi sang patakaran. Samtang balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa 36 anyos nga lalaki patay matapos aksidente nga nakabunggo sa ang ginamaniho ni Yablang motorsiklo sa truck nga naka-park sa igad sang dalan sa syudad sang Talisay. Do ika-3 na ina nga insidente dira sa amo nga lugar kag amo man ang salakyan nga naka-park dira sa tracking ina sus na no nga halin sang bulan sang Hunyo hasta subong nga bulan sang Hulyo do ika-3 na ina nga kaso dira mga kakson do kariit na da kuno nga lugar mo. Samtang sa balita naman sa Patrol Via Bakson Eden Abuso, mangingisda nga missing sadto pang Hulyo 7, nakita na apang wala nasang kabuhi. Subo-subo maning balita. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Akson Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 37 anyos nga lalaki ginserbiyan sang mandamiento de aresto. Ati ara sa subong sa mga kapulisan sa syudad sang Cadiz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa iban pang mga balita, sa syudad sang Sagay, isa ka purok sa barangay Tadlong sa syudad sang Sagay nga gin-lockdown sang 14 days bangod nga nagpositibo ang isa ka Navy member, Philippine Navy, kag isa pa ka frontliners ginbuksan na kahapon mga kaaksyon. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita dira sa syudad sang La Carlota kagiban nga bahin sang Central Negros, ginpasaka na ang kaso batok sa 25 anyos nga nadakpan sa buy-bust operation sang mga kapulisan sa syudad sang La Carlota. Samtang sa ato naman nagapangunang balita nasyonal, 327 ka mga trabahador sa isa ka construction site sa BGC ho nagpositibo sa COVID-19. Sus. Samtang sa iban pang mga balita nasyonal, kadamuon sang mga Pinoy nga nakapauli sa pungsod nagdangat na sa masobra 79,000. Samtang maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina, gina-acknowledge tanang aton sining mga ka-aksyon via Facebook Live nga nag-monitor na sa sining udto. Ipadala lang mga mensahe ninyo kay makatime kita karon lambadahon taina sa kahanginan. No? Pagi sa aton sining Facebook Live, kag sa aton sining website ang www.aksonradiobacolod.com.ph.
Sige, daligid lang mga kaaksyon samtang nagahimos na kamusang palanyagahon nyo. Timo-timo na kita para siguradong sigurado. Tapos na nga itong sininga, gina problema sa sininga onto. Ang problemahan ta naman ang panyapon ta. Amo man lang hing obra sang wala mga obra mo, di ba? Tulog kaon kag bantay kag panghimos lang sa sulod sang puluyan, no? Para siguradong sigurado. Limpyo ang panggawita. Sige, daligid lang mga kakson, matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga detalye na sa mga balita nga isaliada sa aton sining mga action reporters pagkatapos lang sining importante nga mga commercial. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak
Taksang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:43 ang aton oras, 11:43 na mga kaaksyon sa sining mga inadlaw kung kaysa ti ang tiyempo hindi mo mapulong kung kagabihon nagaulan-ulan pagkaaga initon siya tigalayan pamatsyag mo. Ang manami dre kung naka-DTX 500 capsule ikaw kay siguradong dulaon niya inang ginabatsyag mo sa lawas mo. O galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule kay ang DTX 500 capsule may tatlo ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo DTX 500 capsule ang tumaronta matag adlaw. Mabakalang nasa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Kantuan tanang nga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kantanan sa balita, dali lang, no? Kay dinto nagasaylo sa basta kadamo sa nagasululod gani do, hindi mo masampagar, no? Oh, sige. Ining parte sa 327, kadamo man ba? 327 ka mga trabahador sang isa ka construction site sa BGC nagpositibo sa COVID-19 ho. Sus, kag kadamuon sa mga Pinoy nga nakapauli na sa pungsod. Ini may kang tanan sa nagdangat na sa 79, kadamo naman galino 79,000 ka mga Pinoy ang halin sa gwa mga kaaksyon. Kag maki-update na sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Yari ang kaudan sang balita gikan sa News Center pod kay Aksyon Dorel Cabato. Alin sa pinakasako nga News Center sa bilog nga rehiyon. Yari
ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yaring kaundan sang mga balita nasyonal gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato plus ining isa pagidgali ka interim President Aksyon Dorso sang Bolivia nag-anunsyar nga positibo siya sa COVID-19. Bago gid lamang ini sumulod nga information gikan sa Bolivia, no? Kadamo sang mga do hindi maintindihan nga sitwasyon. Action Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Naglambot na sa 327 ang kadamuon sa mga construction workers sa isa ka construction site dito sa Bonifacio Global City, Taguig nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Taguig City Mayor Lino Cayetano ang nasambit nga construction site ang rason sang gulpyada man nga pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa syudad sa mga nakaligad nga mga inadlaw. 691 ka mga trabahante sang construction site ang ginpaydalom sa swab test kag sa resulta 327 diri ang nagpositibo. Magluwas sa mga construction site sa BGC, 4 pa ka mga lugar man sa barangay Lower Bikutan ang maid-id nga ginabantayan sa COVID-19. Sunod sa alkalde nga ginapaabot ang pagtaas pa sang kaso sa syudad bangod sa agresibo nga testing nga ginahimo man sa ila lokal nga gobyerno. Target sa local government sa Quezon City nga mapaydalom sa test ang 10% o kung 10% sa populasyon sa Taguig antes matapos ang tuig. Sa karon ginpahig ni Cayetano nga naglabot na sa 12,000 ka mga test ang ila napatigayon o kung 2.16% sang ila nga populasyon. Ang Quezon City ang may 5 ka quarantine facility sa syudad kag may pagabuksan pa nga 500 o kung 500 bed mega quarantine facility sa Lakeshore area sa barangay Lower Bikutan. Samtang sa iban pagid nga balita nasyonal, naglambot na sa masobras 39,000 ka mga Filipino sa naglain-lain nga bahin sang kalibutan ang nakapauli na sa diri sa pungsod Pilipinas. Kalabanan sa ila ang lunsay overseas Filipino workers o kon OFWs nga nadulaan sang trabaho bangod sa epekto sang COVID-19 pandemic. Tigin payag diri ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga ginapaabot sa mga masunod nga mga inadlaw nga madugangan pa ang kadamuon sa mga magapauli nga mga Pinoy. Sa datos sang DOLE, mayara sang masobra 200,000 pa ka mga manug-abot nga Pinoy diri sa Pilipinas kag mayara naman sang masobra 191,000 nga OFWs nga bisan nadulaan sila sang trabaho, mas ginpili nila yang magpabilin sa pungsod kung sa diin sila sa karon na hamtang. Suno diri kaya Belyo ang kalabanan sa mga OFWs nga nagdesisyon nga magpabilin sa among pungsod ang mga yara sa European countries. Samtang update lang ko sa world record. Action Doors, antes na mag-update sa world record sang COVID-19 ng EBS-CBN, ano oras ni? Today, nga madesisyonan sila kung bala dayon o kung extension. Tiyan mo pa na Action Rex. Why pa nakasugod subong, no? Wala pa man. Okay. Actually, ma-live na siya. Wala pa Action Rex. So, kabay pa tani nga mangin pabor man sa ila Action Rex. Bisan paano. Kaya duna naman na kag na kita naman na sang publiko nga ang EBS-CBN. Ara naman na, gawaragwag naman na. Ano pa ginang ginapangita, tadaman? So, kabay pa hindi lang tayo maapektuhan sa mga allegations with Black Shundra itong impayag ni Congressman Yap. Sino na si Yap? Nakabaton siya kuno sang tanyag. Nga 200 million nga para magpabor siya. Ang isa ta ka congressman do nagatras sa bante. Gani no. Si atras sa bante, si Congressman Stephen Paduano. Kundi kahapon do nagpabor siya. Today do nag-atras siya. Atras siya sa hindi naman siya pabor nga extend ang papilis ang EBS-CBN pero lang taon ta na kay mabalaan tagid ni ko mag-start na ang kasaysayan kag ang kaundan sang hearing karon nga adlaw. Correct. Action Rex. Actually ang di ba author na siya sa mga author nga naga-push nga ang franchise. Di mo to gin-withdraw niya ang authorship. Ano ang bal mo? Ate, no comment lang ko na yan. Good. Depende man na sila karon to. Magsiling kita di nga
pabor kita sa EBS. Ti, way man tamimo kung hindi sila gusto to. Pero ti, pabor gid kita. Natagan taman tiniun nga magkapalayag na sila. Of course, actually. Oh, Sige. Tima-update lang ko sa world records ng COVID-19 kay man sa karon naglambot na sa 12,389,554 ang infected, ang nagkalamatay 557,405 ang naka-recover, 7,187,447. Kagdiri naman sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon, July 9, 2020, ang cases naton diri 51,754, ang nagkalamatay 1,314, kag ang naka-recover 12,813. Sa probinsya sang Negros Occidental may 14 ka mga panibagong kaso, nga sa karon naglambot na sa 149. Sa Bacolod naman 52 sa gihapon, nagapabilin sa 52, kag sa Western Visayas COVID-19 Bulletin number 105 as of July 9 man 2020, 427 cases na dire matapos naka-record sang 15 ka mga panibago, 257 ang aktibo, 159 ang naka-recover. O kay kagapon may 6 ka mga new recoveries, kag nagapabilin sa 11 ang nagkalamatay. Ang kahapon nga 15, 14 gina sa Negros Occidental kag isa sa Iloilo, no? Yes, Action Rex. Grabe, kabayuntang ang Bacolod padayon lang sa Serobla. Di Do pila na kadlaw, no? Bacolod, lawig naman. Do mga 5 na, 6 kadlaw, no? Kabayuntang hindi lang na. Way tadi dapat istoryahan kung COVID-19 mo. Correct. Pero tinipindi na sa sitwasyon. Ayos! Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod, no? Ay, perte. Si Koy Bornocol ng Action Rex, bago ko lang nakita si Action Dorel Cabato. Kag ikaw pagid. Okay. Sige, thank you, gid Koy Bornoc, Buyong ginis Koy Bornoc, ay. Bago lang uno nakita, kadugay na samon, di bago mo lang nakita, ha? Sige, ayos! Kantuan tanay yung balita ni Action Eden Abuso sa patrol. Maki-update tanay kay nakita na ang isa ka mananagat nga na-missing sa tupang July 7 sa tong Martes bla. Nakita na apang tigi nakasubo tagid nga report sa inyo nga isa na ka bangkay ang ining mangingisda. Yari ang kaudan sang report ni Action Eden Abuso sa Patrol. Action Eden. Action Rex, na-recover ang bangkay sang mangingisda nga si Isagani Avancenia. Malapit sa lugar lang kundi nagkapan ang bangkay sakyan niya upod ang iya utod. Sa tong Hulyo 7, alas 11:30 inis ang gabi, Action Rex, sa Baybayon, sakop sa Banwas sang Ilog. Sir kay PCG Commander Jensen Benjamin, matapos ang masobra duha ka adlaw nga pagpatigayan man sang search and rescue operation nga ginpatigayan sang Himamaylan PCG kag Disaster Risk Reduction and Management Council sang Banwa. Las 7, Action Rex kainas sang aga Hulyo 10. Sa may nakakita nga isa man ka mangingisda nga nagalutaw-lutaw kag wala na sang kabuhi ang isa ka persona nga ti ginapatihan among dugay na nga ginapangita. Ti dugang pa ni Benjamin bangod sa mga pagpati man Action Rex nga hindi magsakay sang bangkay ang mga mangingisda sa ila siniya kaugalingon nga bangka. Nagpangayo ini sang bulig sa mga otoridad nga amo naman ang nagkuha sang bangkay sang biktima. Madumduman gin alegar sang utod ni Isagani nga si Ivar Avancenia nga ti posible naglampukot sa propeller sang bangka nga mong gitunaan kon nga nagkapan ang ila siniya ginasakyan kag nadula si Isagani. Pamatian na Action Rex si PCG Commander Jensen Benjamin. Umabig ko lang na yung lapit dun sa ding na ano niya, ding dulaan nila blood dito lang pa yung ganda. Ato, ginadala na to sa ila para pa-identify sa actually may fisherman yan nakakita tapos
Palukado may mga pamay, may mga mag-isla ng isa mo, isla mo sa kaila ng kayaw. Oo. So, natabo, nagbalik sa Sigat, nag-nugit sa Tonda sa authorities, tapos kikatuan naman sa Coast Guard para i-retrieve ang bangkay. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:56 ang atong oras. Sige, matapos ang balita ni Aksyon Eden Aboso. Kadtuan ta si Aksyon R. Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa license to operate para ni sa kwan mo sa Biological Laboratory sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ginapabot karon nga adlaw, no? Kagiban pang mabalita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Ining adlaw sa Rex ginapaabot ni Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, nga mag-aabot na ang ilang ginalauman, no? Nga amo ni ang certificate to operate para iya sa Corazon Locsin na Biological Laboratory, ini para gamiton sa mga testing nila nga imuon, particular na sa COVID-19 o ginatawag na RT-PCR test. Naugin kalipay ni Dr. Julius Drilon, kay lawig ni nga mga proseso mo ang may ara sang proficiency test na ginapatigayon. And pagin pasalamatan ini bagod nga nagkapasar, no? At least ang proseso nga ginahimo sa Corazon Locsin, lakip na ang comparison bala, no, sang pag-process nila, pag-extract sa virus, kagatanan ang mga proseso, nagsanto ini sa iya sang RITM. So sila niya ang ginakulat na naman karon nila subong amo ang paghatag na sang certificate to operate agon nga makakater sila sa next ngayon sang testing, no, kon RT-PCR test. Naugin klaro man ni Dr. Julius Drilon sa publiko, kay sila niya base kung ang pag-insindi sa publiko kung nagbukas na kami, pwede na sila ka matumato kadto diya kag magpa-swab test, hindi ina pwede. Ang hinahimoon coordinated, for example, diri sa Bacolod, ara kay Dr. Grace Tan sa talatapan sa CHO, dira ka mo iya no mapa-swab test. Kag si Dr. Grace Tan ang magadala sa mga specimen diri sa bahin sang Corazon Locsin. Meaning, hindi is like direkta kung ikaw Bacolod nun, kung Negrosa nun kaya? Same na action Rex, may ara ginasang Kwan-Yapon, may ara na sang tagsa ka mga banwa, bala kung okay. Kaya may silay man tay. Oo, kag may ara na sila may ara na sang dapat ya magkuha sang swab sample sa ila. Oo. Na authorize kay nang... Ano ni libre? Ano na? Libre? Ate kung magdalog ka World City Health, siguro libre na pero kung personal mo, symptomatic action Rex, posible ang city clear talaga ron sa Dr. Grace. Oo, kay ang pamangkot sang halos kalabanan, di kung libre na. Ate, kung ikaw guro yan o personal nga mag-volunteers ka galingon, mga asymptomatic, malang bayad ka ginaya okay. Kay di mo na yan mo. Igaling kayo ang kakatabod rin ginapaydalom na sa RT-PCR test, especially sa sinang laboratory nga inang mga nag-alabot man lang. Gani. Pero kung ikaw karon yang gusto mo kay may mga sintoma ka, kung bisan hindi ka, wala ka sintoma, kung nagapati ka nga basi may ara kaya na lubilo, Blackson Rex ka mga LSI, o kung ano man, dapat coordinate kagi sa city, at least mabuligan kay kung ang expenses di kamaldan. Gani, no? Kung personalon mo kuan mo ni, isakdagon mo ang kung ikaw ang mabayad. Pero ipag-clarify ko na karoon kay Dr. Grace Tan, ikaso gilman na may ara sa mga individual o private individual ya, na magdangop sa ila agod sa tuyo nga magpakuha sa RT-PCR test.
Aring palayagon ni Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin. Ako na lang ni Artangaton nga, Brown, I think you're asking for the process. May mga different stages ini paghatag sa imo sang license to operate. Hindi lang ini proficiency testing ay ang kinahanglan mo. That involves also your infrastructure, etc., your biosafety standards, kagang imo nga mga equipment. That's just one part sa facility. The second part is your is how you take care of your tests. Now, let's talk about proficiency. Ang proficiency testing is just one part leading to the issuance of license to operate. Ang proficiency testing ini nga ginatawag, mahatag ini sample ang Research Institute of Tropical Medicine or IRTM sa imo. Usually lima ini ka sample, okay? Now, when your facility is ready to test, ang muning gamiton mo nga 5 ka sample, kaya ang sample nga ina contains positives and negatives. Tunay ni nga sample ha nga gin-extract sa pasyente. So, ilagan mo na sa imong laboratorio, ikwaon mo si virus through a process, ibutang mo sa imong PCR machine. It will give you the reading. Now, kung sample 1 ang positive, sample 2 positive, sample 3, etc., or the case may be, kag i-submit mo ini sa RITM. Ato po sa ila ang control, or kung si 1 magid positive o si 2 magid negative. What it tells you is if you match your process here with their controls, ibig sabihin, eksakto ang imo nga proseso nga pag-extract sang virus. Okay. Now, after that, ni Dr. Julius Drilon, so ina yung process na kompleto na nila nakapasar no, ang pagpatigayon nila sa mga proseso. So sining adlaw ang next na stage na so next amon ang pag-issue sang certificate to operate sa Corazon Locsin sa ila na biological laboratory. Meaning today hindi pa mag-operate buwas or maybe dason pangadlaw na eh? Kung mabaton nila today kundi boss pwede na mabaton. Okay. Muna sa next kaya amo naman certificate to operate ang kinahanglan nila mo. Oo. Ang ibang mga process na kompleto na yan nila. Daw kadungan sang birthday ni Mayor Bing, no? Actually nag-communicate ko sa PIO, tani kay tido birthday siling ko ni Mayor Bing, basi magdungan, bala kung dinungan man ni tani kung ang plano siling nga subong man maumpisa ni mo. Oo. Tigaling wala pa kaya pagkaapot. I-aprobahan pa ni sa mensahe ni Mayor na pamangkot mo kay talingin tayo natin kuhan sa mensahe karon ko na 5 sa hapon ipagkuhan lang video nga mensahe ni Mayor. Okay. Mana, tiyo natin lang action like so puli matapos. Wala niya celebration? Ginambal na to, wala lang celebration kay sa pamilya niya lain niya isang kaiwatan nagigad na may pagtililipon at this time sila niya wala lang anay. Handuraw na kung pagkuhan lang pag dumdum lang sa imo kadlawan, pero celebration no, sige pa, wala talaga na pagtipon-tipon okay. Balay lang na guro, kung naro na. Sa balay kung sa din na action Rex. Amo lang pila nga nagapamula nga balita gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo, action na tayo po na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action na Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center, Action no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:05 ng oras. Matapos ang balita ni Action Art sa iluwantang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, DepEd Negros Occidental magabaton sa giyapon sang magpa-enroll sa bulan sang Setyembre o kun Oktubre. Kagiban pang mabalita gikan sa Kapitolyo Provincial. Yaring kaundan sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex sa tinguhan sa gihapon sa Department of Education kon DepEd Negros Occidental nga mapa-enroll ang mayoriya ng mga estudyante hubalin sa kindergarten pasaka sa senior high school
pagkabukas ang klase sa Agosto 24. Asuro kay Negros Occidental DepEd Schools Division Superintendent Marcet Sabaluga. The way ang Negros Occidental nga division ang sakop sa Action Rex 19 ini ka mga munisipalidad kag duwa ka mga syudad Talisay, Victorias under pa ni sa Negros Occidental Division ang Bago, Cadiz, Escalante, Mamaylan, Kabankaran, La Carlota, Sagay, San Carlos, Silay, Gagasipalay, may ara sila Action Rex ang kaugalingon man nga division. Pero sunod kaya sa balong ka Action Rex kundi August 24 na mga umpisang klase. O na piyaran subong sa arok kagamay sang percentage ang mga nagapa-enroll ila binigid sa kindergarten ho. Kinder Action Rex 54% pa lang. Kay ang school year 2019-2020 o sa ringon amo ni sa karabuon sa mga estudyante nga nagpa-enroll nagligad nga school year 28,992 ti as of July 6, 2020 ang nagapa-enroll ara pa lang sa 15,621. Amo sang ginikanan nagapati sa Balawka nga damo ginikanan ang nagapangduha-duha pasubong kon bala ipa-enroll nilang ila sa ning estudyante o kon hindi kung man sa ning pinasahi nga learning process o kon pagatudlo dala sa COVID-19 pandemic. Gani kay kung nara pa sa kindergarten kag grade 1, grade 2 to grade 4 siguro do ambot kung ang manugtudlogin ang problema kay ang ginikanan ti may obra na ang iban sinati nano nang gwa sinaman. Lubog pa Action Rex ang paminsaron sang halos sa kalaban ng ginikanan. Amo gani nga mayara sang jutay man nga konsiderasyon ang DepEd Negros Occidental. Bisan mag-start ng klase August 24, malaputan abi September, bisan October pa. Ambal ni sa Balawka kung sino ang luyag magpa-enroll patunon nila gihapon ina. Ang ginakabalak naman kay ang kinder pasi pag-abot sa August 24 hindi dayon Action Rex maka-start sang klase bla. Kasi kung dugayan pa, dua o kung tatlo kasimana o kung basi sa pagkikabulan, antes sila maka-umpisa, bagod man sang 2 man ka-jutay nga mga nagpa-enroll nga mga estudyante. Ari si Ma'am Marcet Sabaluga. Namon, gina-accepted sila namon. So even if siguro magpa-enroll ni sila sa August, after September, October, i-accept man na sila gyapon. Naga-catch up lagi na sila kay amo gani habal namon nga ang all learners should be in school. So amo na nga grabe ang amon pag inganyo, pagpangita actually sa mga kabataan sa amon nga offline balik eskwela. Recommendation na ni namon na so we open base ang kinder ka depende sa readiness abi sa mga schools go kung ready na sila. De base iya nga ang atong kinder kag elementary medyo angan-anganan mga 2 weeks after or 3 weeks after mag-open. Depende sa materials na pwede nga kaya appropriate for them then ma-proceed na sila. Ang School Division Superintendent nga si Marcet Sabaluga sa Negros Occidental nga division. Ang Action Mar? Yes. Kamustang mga LSI from Cebu? Nano na today? May progress? Ay Action Rex ang feedback. Pro-ready ang mga nagbalalik ba nga mga frontliners. Ready na sila kay nagligad nga adlaw nagkapulit na sila sa nga puloyan kagasubong balik naman sila sa nga pag-duty. Nahulat man sila sunrex ang signal balahalin sa pabaw kung bala may arasang schedule. Manugbalik naman kag mga manugpauli nga mga LSIs halin sa Manila o kon probinsya man sa Cebu pero subong Action Rex ay pasang anuman nga report kanabaton ang provincial incident management team. Pero may iligwa na nga ton sining mga quarantine facility in kaso? May ligwa pero jutay Action Rex para sa Cadiz City. Diho ang Cadiz City sa mga quarantine facilities Action Rex ang latest nila nga kadamuhon ho lapit man 200. So dabo-dabo kay ang iba ni mga pila na balang kadlaw ila sa ding hulaton
Tapos ang 14-day mandatory quarantine. Galing ang ibang guro, naka 14 days na dira mo, kag ginahulat na lang ang resulta? Correct. Amo gid ang problema sa iban. Oh, bisan diri sa Bacolod mo nang gina problema sang halos kalabanan no nga kadugay na sa ila diri pero daw kadugay magwa sang resulta bla. Oh, tiba si paboton tara man ang sunrek si subong Biyernes subong. Paboton tara man karon base makapagawa naman sang bago nga resulta nga sila ay hospital. Kag kon inang resulta na mag-negative kag kon inang persona natapos ng 14 days ko nalapaw-lapaw na ang mandatory nga quarantine base kon pwede na sila makapauli sila sa nga balay kag amo nang time bakante naman ang mga quarantine facilities naton diri sa Negros Occidental. Ang mambukal Action Rex ti may bola bakante kay naggabiya na to mo. Oo. Tong pilato 17 ka mga frontliners, PDRRMO personnel, Philippine Coast Guard, ti bola bakante na mambukal. Hindi naman tanto problema Action Rex kung mayara sang mag-abot rin ang mga LSI so kung returning OFWs pero sigurado kung damo-damo guro bakante kung mag-July 15 hasta to ang ginhatag lang tinion nga ma-stop anay ang pagsulod sa mga LSI dire. Correct, Action Rex, kay naga-istoryahan na ini ang taga diri sa Negros nga Provincial Incident Management Team kag dito sa babaw nga NIATF. Kay maidiyan na Action Rex ang NIATF mo sa ayo sang Negros Occidental nga kung pwede indian na ipagipadala diri ang mga returning residents kung why diri sang butangan sila nga quarantine facilities. Kasi amo man Action Rex ang inulat sang NIATF sila magpasaga-saga dari padala nga pagabot diri way palang butangan reklamo ang lokdohon naman sa ato sa nga provincial government. Ang action gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Henovoya una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action sa Radyo Philippine Standard Time las 12:13 at oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby anay sa dugang pang mga balita pa karunan tani dugay-dugay mga ka-aksyon. May tisi anay ho kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Hindi magkalipat magmay tisi alkaline base nga vitamin C ang tumaronta adlaw-adlaw. Dapat permi nga mangin mabaskog ang immune system mo. Ang sangbugos mo nga pamilya para hindi madali madapuan sa anuman sining balatian o sakit para more energy pa mga ka-aksyon. Magmay-tisi kita alkaline base nga vitamin C protektahan ang aton sining lawas pagi sa pagtumar sang may-tisi alkaline base nga vitamin C. Dire sigurado ka nga pure 100% alkaline vitamin C. Magmay-tisi. Luwasin na isa pagido. Ari ang katimbang isa. Santon Plus Herbal Capsule. Nagahatag proteksyon sa aton siningalawas batok sa mga free radicals katulad sa anti-tumor, anti-cancer. Nagahatag man sang proteksyon sa aton siningalawas batok sa mga cysts, goiter, breast, ovary, kag prostate enlargement. Antay-dinggi nagabulig man pag normalize ang platelet kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule mga ka-aksyon. Ang aton tumaro nagapabakod sa aton immune system kag ang importante madamo nga makuha nga vitamina kag minerals. Santon Plus Herbal Capsule kag may-tisi mga ka-aksyon. Amo na nga aton sini tumaron matagadlaw. Kay siguradong sigurado libre kita kag likaw kita sa mga balatian. Isa pagido ko na muning nga oras nami nagidman ni coffee mo, di ba? Santon Plus Herbal Coffee Mix ang ginarekomendar ta sa inyo. 100% mangosteen kag soya ini mga ka-aksyon. Anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton ini. Kag luwasin na
Mayara man ini nga antioxidants, vitamin C, vitamin E, kag beta-carotene. Magluwas na Santon Plus Herbal Coffee Mix. Naganami pa ang aton sini anti-aging, balancing blood sugar levels, kag makabato-batok sa mga diabetes. Santon Plus Herbal Coffee Mix ang aton sining nga i-coffee sa sining mga inoras. Santon Plus Herbal Coffee Mix kag Santon Plus Herbal Capsule, kalakip ng may TC, vitamin C, alkaline base ini mga kaaksyon, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Isa pagid Malakay Finance Corporation, no? Base ko kinanglan ka house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang nahamtang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon na paring Alan Navales kag Josing Topas, mayo lang nga pag-monitor, no? Kay Bilin Salao dira sa Barangay Tangob, mayo lang nga pag-monitor, no? Kay Belen Salao. Kay Joel Aligato Himinia dira sa Cityville sa Barangay Estefania, Cityville, no? Sa kay Mr. Joel Aligato Himinia. Kay Joe Mongcal Torilla, may lang nga pag-monitor. Kay Nini Fredsel Terranti Duran, may lang nga pag-monitor. Kay Bartolome Duran, Nini Fredsel, kay Toto Frances Terante, ga-monitor sila nagapamati sa Action Radio, no? Dira sa Murcia nine. Ayos, sige. Ashley Jane Taipin, may lang nga pag-monitor, no? And shout out lang sa listeners sa hinubaan isa sa Manlauan, hinubaan sa pamilya Tarino, Omilig, Makasarte, Torreda, especially sa akon mama si Connie Tarino, kag Lola Jutay Makasarte. Ayos, dagang salamat gid. And sa kay Rochelle Evangelista, may lang nga pag-monitor, adlaw-adlaw gid kay init kunong listening nga monitor. Pagi sa solar, permigid sila ga-monitor, no? Sa kay Rochelle Evangelista, kag sa pamilya yasini, no? Sa kay Lunela Tarosan, may lang nga pag-monitor, madam. Kay Ariel Kabatak, no? Kay Jocelyn Libon Dispoho, and Sir Edwin Pinida, may lang nga pag-monitor, no? And Ashley, or sa kay Romulo Hefty Lamag, may lang nga pag-monitor, no? Lingya, good noon, Action Rex, wala gid tada face mask. Halin sa tangob, ga-monitor di sa payag sa tangob. Kung i-check one ay sa patrol, no? Base kay Action Alvin Graba, mayara pa bala. Pamasyar lang dia. Merly Dolido Magallanes, may lang nga pag-monitor dra sa Hong Kong. Kay Koy Bornok sa Regent Pearl sa Barangay Alihis, may lang nga pag-monitor, no? Kay Koy Bornok. Kay Novi Valencia Subaldo, may lang nga pag-monitor Novi. And Dennis Richard Tibor Roma, dra sa San Enrique sa pamilya sini Roma, no? Kay Regentan Villalon sa Barangay Purisima Manapla. Kay Jocelyn Acivita Olak, may lang nga pag-monitor. Kay Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maao. And Gian Resisio, may lang nga pamati man. Kay Daisy Ropico. Kay Daisy Ropico, may lang nga pag-monitor. Ay, pwede And sa kay Lisel Akas, may lang nga pag-monitor, no? Lisel Akas. Nano ni siyang partner sa business.
Norma Torreblanca, may lang nga pag-monitor Norma Torreblanca. And dumudamo gid sang iya mensahe ni Lisela Acaso. Kay Nining Abiliar Ong, may lang nga pag-monitor, no? Nining Abiliar Ong, kag kay Mao Paguntalan Silverio, may lang nga pag-monitor. Mamanet, may lang nga pag-monitor, Mamanet. Kay Rex III, kag Mary Regine, no? Kay Alfredo Sapa, may lang nga pag-monitor dira sa area sang Barangay Takuling. Kay Mr. Alfredo Sapa. Kay Di Anton Diaz, winman ang SAP mahatag diri sa Bacolod. Daway pa. Way pagig Clarex, no? Di Anton Diaz. Ayon sa kay Marlene Diaz, may lang nga pag-monitor kay Julian Montoya. May lang nga pamati, no? Julian Montoya. Ayos, sige Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Handumanan, may lang nga pag-monitor. Paring Mark kag Ems Magbanwa, kay paring Tip-Tip kag MM Lerasan dira sa Barangay Estefania. Paring Elmar Trafangco kag kay Maricoy dira sa area sang Barangay Mansilingan. Paring Renz kag Leia Campus dira sa Barangay Sumag, kag pari Philip kag Tintin Rizaldo. And paring Rinli Martera dira sa Banwa sang Valladolid. Daligid lang mga kaaksyon, ha? Standby anay kay matagtabila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay para sa dugang nga mga informasyon. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid o ordinaryo nga paste. Sa paste, damo pahit, damo kuskus, pahit kuskus. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
maging malinis din. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Si Raymond Toya nag-monitor dra sa East Homes 3 sa Barangay Estefania. Si Rose Milat ano ning di ko maintindihan Christine Bautista monitor sila kag si Raymond Toya, no? Okay, sige. Kantuan ta ng balita ni Aksyon Eden Abuso sa bahin sang balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa update. Ini may angot sa 36 anyos nga lalaki patay matapos aksidente nga nakabunggo sa ginamaniho o kung ang ginamaniho sining motorsiklo sa truck nga nag-park sa igad sang dalan sa syudad sang Talisay. Idudlog ito ang report daw ika-3 na ning senaryo kag insidente dira, no? Ibaloon tabi we have Aksyon Eden Abuso parte sa sining balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Eden. Action Rex, dead on arrival sa hospital ang isa ka persona matapos aksidente nga nakabunggo sa likod sang aberyado nga truck ang ginamaneho sini nga motorsiklo las 8:30 sang gabi kagabi sa Barangay Efehenio, Syudad sang Talisay. Ginkilala ang biktima kay Ramil Banyares, 36 anyos Action Rex ang edad, kaga residente sang Syudad sang Silay. Sunod kay Lieutenant Ray Cordero, Public Information Officer sang Talisay PNP, papauli na kuntani si Banyares apang bangod madulom ang lugar. Posible wala niya makita ang nakapark na truck sa igad sang dalan sa piyak nga mayara inisang early warning device. Rason nga ti nakabunggo kag nakaangkon sang malubha nga pila sa ulo nga mo naman ang itunaan sa iya sining kamatayon. Dugang pa ni Cordero, isa ka bulan na nga nakapark ang truck bangod man sa mechanical issue. Ti palayag ni Cordero nga nag-istorya naman ang pamilya sang biktima kag tag-iya sang truck kundiin nagpasiguro nga maghahatag sang bulig pinansyal sa pamilya naman ni Banyares. Dulom na da nga area Action Eden? Yes, dulom ko na siya. Sitting pamangko tagani nga ti access road na daan going sa Silay Airport man kag may mga street lights man na dira. Pero ti kagabi ko na Action Rex brown out man bala. Ti dulom kuno kaayo ang lugar kag ti malaka naman ang may mga nagalinabay dira nga mga salakyan. That's why nga ti dulong gid ang area kung baga wala gid posible nakita sang aton nga victim ang naka-park Action Rex nga truck sa higad. Di ko magsala daw nagligad ng July daw may nakabunggo man na sa mga tracking. Damo tuduan na nakabilog bla? Ay hibaloon ta Action Rex no kay 1 month check bla kay daw nagligad tong June
line of two daw may aksidente man na dra. Amo man ang gyapon nga truck draga parking kagang isa dra daw pilason man ang nakabunggo dra mo sa amo man ang gyapon nga truck na dugay na nadagudong nga parking na da. Mga 1 month na connection Rex. Tiyan mo amo gid. I-double check lang na sa aton sining nga mga kapulisan dra sa syudad sang Talisay action na din. Pamatian na production Rex si Lieutenant Ray Cordero. Yan siya. May mechanical failure ni bali ang transmission niya wala na nag-function. Amo nang nadugayan hindi siya mga 1 month na nata siya nga nakapark dira sa may access room. Bali may early warning device siya pero siguro wala gid mamulalungan sang motor kay madulong kayong lugar. Wala sang street light. Wala na da street light tapos dulong gid tapos da burn out pa kagabi. Gatubang siya sa north ang iyang sa pag naton boss man kay accident na siya mo. May liability man na siya ang tagiyasang truck. Tapos ang nakamotor syempre accident wala niya man makita siguro wala niya mamulungan Balitalin sa NOC po ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action no Radio Philippine Standard Time, las 12:37 ng aton oras. Matapos ang balita ni Action Eden, kadtuan tang balita ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa angkas sa motorsiklo, ginabi-abis ang DCPO ha. Pero dapat sundo ng patakaran sa pag-angkas. Yaring kaundan sang report ni Action Eric Magbanwa. Sa BCPO, Action Eric! Grabe daw palyado ng motor ba? Ayo di purma. Amo na resulta sang angkas da. Amo na ang resulta sang angkas? May kapamaypay mo, may sa unan, may pulis. Oo. Tapos tayo malabay ka sa pulis. Di ang imo nang tendency may hinahinay ka. So mo nang hunisang motor. Ayo di purma. Hindi amo ba daw sini-Indian man nga? Hindi, actually ko na sa Ano? yan sang tribo. Tribo gali. Yan na sang tribo. Ato na tribo. Tribo bukog? Ayo di purma. Tribo magtong. Magtong man? Magbanwak. Ayo di purma. Suling ko gidaw. Abi ko tribo bukog kay do nakagay bukog. Hindi, bagtong na yan. Bagtong. Magtong. Magtong tribe. Kunin na kombinasyon sa magbanwak at kantong na tribo, no? Kalaw ay ba magtong? Lulingot na sa magkal mo. Sila sang sang ano gani ni magkal kag ano gani ni tagungtong ano ni nga kuan gani ning gapang ugtong. Kugtong. Ayo di purma. Hindi amo. Pabulubat sa kita kamu sa... Aba, pabatsyag ka? Kapchad! What, Fred? Where are you now? Aba, where are you Ayo di purma. Where are you now? Ay, Evergreen! Evergreen! Okay. Where are you now? Ate, aran na sila buwas guro Aran na sila siguro. Sabado? Sabado, ti way man na kaso ya. Way opisina? Ate, sila may opisina na iya. Ako sa bagay. Way na problema. May opisina ka, wala importante, nagatupa, no? Laban Ay, kita... Kinanglanon ta. Ayo di purma. Si Paridyon kasi kumarita Ronaldin Solina po. Oo. Nagalantaw sa bungsa aton. May lang pag-monitor pa rin John. Oo, kaga Marie Ronaldin. Solina. Oo. Sa La Carlota City. Tambok na? Dagko na. Ayo di purma. Dagko na ang takol-takol. Ayo, os parinuno kag si Mrs. Ito ka pa kwan parinuno ako. Uy ka pabatsyag. Os parinuno ka pabatsyag ako. Ang buta nung basi sako guro Oo, parinuno pa pabatsyag man tabi. Oo. Sa barangay Manuling.
Pagis lang ka pabatsyag eh. Tambok na gurong krusan da. Ang kurusan kang pasayang guro-guro, may mga ulo-aligi ng ulos na, no? Ayo di purma. Dabi, sigid siguro sa iyang umao kung sa iya sining lumber yard, no? Siguro, matsyag ko guro Axorex, kasi masako-sako sa guro. Daway sa pabatsyag di. Wag sa pabatsyag sa aton sa mga tinio, no? Oo. Kahit daw mayo gitani, no? Mayo gitani ba? Siling ni RG Sol Roofing, niya hi. As pa rin John? Oo, pa rin John na. Okay. Kadlaw lang sa iya. Gayuhom lang sa. Oo, ari kami tribo. Tribo ko, no? Ari kami man? Ari kami tribo Ferza. Ferza. Kay inyo ya, magtong amo ya Ferza. Feria kag Zapan. Ayo di purma. Inbutangan niyo. Butangan niya manggali. Ayo. Feria kag Zapanta. Zapanta. Toto Manuel ko da and family sa Silay da mayong hapon da, no? Ipari ta Manuel ko kag misis siya kabataan niya pamati sa ato sa Silay da. Ate God. Uy, happy birthday sa kay Hini Rosa Carmona. Hini Rosa Carmona sang Carmona Bukana ang yang kuriguro ngalan ini. Bukanang ilog ya? Hindi Bukanang ilog ya, bukanang iyang ngalan? Si Ma'am Hinirosa Carmona Bukana. Sang barangay Sumag, Bacolod City. Birthday sa Pongli. Birthday ya? 100 years. Ba, 100 years? Birthday ya. Boss siya ng iyang edad. Tiguro kita makalambot ang mga sinto-sisinta. Sinto-sisinta? Gabalik na sa pagkabata. Tao ng imo. Kay Mayor Bing Lunardia, happy birthday! Ay, birthday maglini Mayor Bing. Kay Mayor Bing Lunardia, happy birthday. Mayor, happy birthday da. Wagid ta da? Ayo di purma. Joke lang na, Mayor. Ay, po kami Mayor, yawat pa man. Kay Adfi kasi sa Barangay Banago ho, may lang nga pag-monitor Adfi. May lang pag-monitor na kay Manong email kay Manang ni Lida Lopez na monitor man sa aton. Gani man. Muni mga tayo heart sa radyo ya. Gani. Hindi niya mabayaran kwarta ya, hindi niya mag-isong ya. Hindi ka lang yan bayaran, akong bayaran kuya. Ayo di purma. Ikaw? Oo. Pila? Joke lang na. Pilaw? Yawat pa man na, bro. Ay, oo. Simpo sa bunga ito kapigado. Maning yawat kita, Axorex, no? Di ano na ning... Ate, wala na problema kay... Ang angkas na eh? Ang angkas na kay... No, gasigi naman angkas niya sa Bacolod ya. Actually, sa GCQ na ginapanugutan na sa ITF nato sa Bacolod. Wala pa na yung order ni DILG, ang Bacolod dyan nagkapatumas na Axorex, no? Kasi ginakonsiderar Manila mong ang mode of transportation amo na iyang mahimo sang mga sakto biktima sang GCQ, no? Galing kita mo nabla ang ginatawag nga social distancing kung eksiduhon gimanimo sa ginatawag nga health protocol hindi kita kapasar Axorex Gani man. Kasi tungod sini sang mando sang DILG nga pwede nang angkas, sini sang aton sini nga PIO, PCPO nga si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ay problema. Ang importante nga sulton talang ang ginatawag nga mga patakaran, no? Sa mga kasawa, kinanglanan guro Axorex, dalagi ka mo sang Xerox copy sa inyo sa nga marriage contract, butang lang sa kahita. Butang lang sa kahita, Xerox lang, hindi na original, Panigana lang yung kaso, may mag-check Yes, Huwag mo na perdihon kita, kag hindi tama na pagbitbiton. Sulod sa wallet lang, hindi kasi mo toolbox bla. Parehas mo lang sa ginahimo ni Pare Benedict Intona. Ginano ya? Nabutang niya sa wallet siya Sabi ko ginawa sa Ari sa salinyaw. Rasa. Pare, paikat pre, kasi lagi IPM pre. So, sa mo niya panogyan ni Parex na. Kuha na ng... Para sa mga nakamotor, liyog lang ta. Sa mga nakamotor, sa mga sawa mo na ng kasimple yung dalo nyo, Xerox copy lang sa marriage contract, wala na problema. Ang problema lang Xerox sa mag-live-in partner, bla. Gani man. Ito kabudlay mo i-prove nga sila, mag-live-in mo. Galing ka sila isang atong na PIO,
ni Police Lieutenant Colonel Pico masay ko man sa mga pulis naton mo. Kung matuoy giban nga may relasyon sila, no? Oo. Hindi ba na pwede pakitaan mo yung may risk kontra kay mag-live-in lang na. Laban eh. O, siguro ikaw na lang gurong officers o police officers mag-gauge na lang or mag-observe kung maghambal na sila nga maglibin partner sila, alang-alang pa nga piliton mo nga din ang kasulatan ninyo, din ang mga proof of kwan nyo dara, para nga ma-prove nga mag-live-in ka mo. Din ang yun nga proof of purchase. Din ang proof of purchase nito. Kung magnubya pagidya. Magnubya, tayo na nakanik, hindi pa karas kay GM ni, ano ni siya? Kay GM niya, post mo na kwan, i-identify. Kaya siya mismo ka naghambal mo niya, ako di bang itabla picture sa nagangkas. Di ko make sure lang ang ginabuta mo nga picture sa nagangkas, hindi mo itsura. Madisgrasya kagit sa una mo itong agit angkas, no? Di parehas ang torko kuno ya kag kolektor. Kaya nayara mga torko nga pangulikta nga angkas nilang gakolekta ang gusto na nagakolekta ang gakolekta bla? Oo, muna may angkas sila mo. Oo, driver ka kolektor. Pwede na. Pwede na korreksyon sa depende na sa pulis na to. Depende lang na sa mga pulis kung i-honor na nila. Kung i-honor nila o kung alang man nga kung negosyo na iya, pangitaan gid sang kunano da. Depende lang na sa pag-istorya nila sa pulis. Kung kasanay na mag-utot, bata, ibigin angkas, depende na nagsureksa. Araw na sa ato nga mga police authority. Kabalo na sila. Ang ginawa tagali sa ato nga BCPO, yung guidelines na parte sa partisyon ng sa motor. Ika budlay ginagsurex, kung di mo natakot ang partisyon. Amo, inablang sa tunga, ablang ako ito may baral. Di ba, sa motor na damo na sa mga order sa DILG. Dapat may partisyon para nga kung masunod maghihapon ang social distancing. Ika budlay na, kung di mo na itakot nga parte sa motor mo ng partisyon na. Gani man. Kaysa in between sa plungkuan Kaya kita ka budlay man agsurex na naman magbika ka na budlay guro. Hindi man na kunti tapik man ang actually sa plungkuan na dra. Di mo na iangot sa dalom sang plungkuan daw may ginaklip na da, pwede na. Siguro may diyaran na guro agsurex. Mayaran na nga okso mo ng plungkuan. Pag kuha mo na sa plungkuan, mayaran da bulutangan mo pakagtan man lang na nila sang mobabol nga kunano nang ila i-clip dira. May diyahan na. Inulat na ni Pico nga guidelines kaya hindi man sila ka Ngami lang taon siguro, no? Oo. Kapin pa kung laba-laba kag... Hindi kung ako nga rin patama na lang atop na kagdading-ding. Ayun di Burma. Ngami lang taon siguro mo. Guwapo guro no? Dili ko gani pa. But ko na ano na nga. Ito kasawa, ablak surex so. Gani man. Usually magangkas kaya siyempre nagkakapot kaya sa likod sa tipo nga driver mo. Iningaw gada yan magkapot kaya sa Brandelia sa inyong in between dang tunga bla. Basya mo ba na ikadagdag mo ta? Pagabanti bla bilin ka. Nag-butog lawas mo kag lika pa mo yata isos. Basta mo panangalinan sa imo aksidente, Action Rex, no? Grabe, no? Kung naamo kaya sa mga daw amo man nagyapon nga kung gangkas ka, kag kung sa kilid ang kagaw-kagaw da, amo man nagyapon, di man nagyapon ka sagang. Gani man na kay isa nano mo na ka distancing da, kung ang kagaw mo sintro si mo tapikan, kagid na imo ya. Gani man ti ara na sa sa ato di ILG kito ka sa riwaol mo na sa ilan nga patakarang butang mo isang daw kwan daw baral no naman. Mayo kung mga uksara na sa balay mo kaya po sa butang kudal. Gani man. Ina motorya bla daw hindi mo maintindihan no. Pisiling ni Kagawad Joffrey linya ha. Plo partition na Action Rex huros-huros ga dalawi get nagyapon ang angkas. Tuod man. Amo man na yung tsakto man na ng sitwasyon na. Nabi ko na partition ko ito ang iya-decide na protahan no. Gani man. Ay ho, daw hindi mo maintindihan. Sige lang, basta muna na. Kooperasyon sa aton nga mga kapulisan na. Kung ginapaparahan kay Benedict ya gani, wala na iya partisyon, linya itapik na ng lawas ang angkas. Para sigurado. At yung talagang kalati para kung madagdag ang
tayo pa nag-driver. Pero mapartisyon ka kung asawa mong imo sining sakay abi, may partisyon ang motor niyo. Pag-abot niyo sa balay, may naman partisyon. Gani man oo. Ay, nanong kinalain gid sinaman? Sa parekin ano sa kay ganito lima nga ni kumpurmi. Sige niya, wala gid na pulos ang baral-baral na. Tsakto gid man ha, galikiti. Ambot na nung klase ka kuha na. Kung why man na nga dan protection kung motor ka, duwa man lang ka mo protection anay mong driver kagang angkas. Yang kilid mo yung kilid. Anong protection sina? Why gid protection? Ay, kasi kung taparan nga pala sang gaisanon kasakay sa motor, may kupil kaliya, kamuya, may partisyon pa ka motor. Tuparan ka tuod. Ay, tapos kagit. Ay, oo. Sige lang ha. Sige lang ha. Kaya Nalipiko, gamay lang kooperasyon sa publiko, ano? Pabatihan siya sa ito siya nga interview. Regarding inisang angkas na ton Action Eric, kung maduluman pa sa aton mga tagpalamati, nangin isa man inadri nga isyo sa Bacolod, labi ng gitang downgrade kita sa GCQ to MGCQ. Kaya hindi manigar pigado, din man diri mangod isang COVID-19, nakuha ko sa aton nga ekonomiya. Muna nga iban gani, labi ng mag-asawa, pag isa na ginatrabahuan, nangin isyo ini actually ang pag-angkasanay. Iti kung mag-angkas si Action Eric, maski pa paano makatipid ka dahi. Kaya instead nga mag-PT ka o maggamit ng masisa ka motor, kung kasanay ka mo dira, makatipid ka din, makasave ka kwarta. Kag iniya diriya sa aton sa sudad sa Bacolod, iniya hindi nangin problema diri Action Eric, kay ang aton mismo chairman sang IETF, si Vice Mayor Ulcet Pamilyara, din suportahan man ni City Director, Police Colonel Attorney Henry Viñas, gina-allowed na ina diriya sa aton sa sudad sa Bacolod, wala pa ning direktiba yan ni DILG Secretary Anyo. Basta, mag-asawa diriya sa aton sa sudad sa Bacolod or live-in partner. May mga instances kinamasitaan kita diray sabi na kita nag-angkasanay ang aton dira gina-advise sa ila sa may mga kasado Action Eric ang photocopy tani sang ilang marriage contract kung pwede dalon nila o kung sa ilang lisensya. Ang problema nato Action Eric dire sa mga live-in partner kasi wala man niya sang temporary nga marriage certificate sa Action Eric, di ba la? Correct. So ang sa aton na lang dira ang aton na lang instinct kung kisa sa pagpamangkot kay ang aton mga personnel mismo kabalo kung pamangkoton naton dira ya balang tama na nagabinutig o kung hindi. Labi na sa mga live-in partner. Kag ining isa lang maka ginatrabahoan Action Eric, naintindihan taman na nga pigado, realistic ang praktikal naman natin nga Vice Mayor, Action Eric, kung totoo na, kung protocol sa pag-ambalan, hindi kita pwede. Hindi niya dapat allowed kay ang atong ganiya, distansyahan, ay tayo muna nagaling, may mga pagkakataon yun nga makahatagin kita yung konsiderasyon sa atong mga kauturan Action Eric. Actually, si Police Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod, PNP. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanal report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ang motor, ayo, ang botsing ganon sang gobyerno, nga daw isa lang pasakyon. Pero kung may asawa, may nobya, kag may live-in partner, pwede kang angkas, pero may baral. Ayo, siling ni Lizelle Miranda sa Caris, ling Action Rex, i-consider na lang natani ang angkas na wala baral. Kay daw kasabad pa, importante naka-face mask Action Rex. Dapat man, no? Siling ni Scanner San, siling niya, Action Rex, mayong hapon, sa gabal lang na sa drive, ma-aksidente pa ina, no? Ay, ho, kabudlay gito, no? Sige, kay diri sa aton, daw ay nagidman gina-practice, Basta importante sa mga ka-action ta, Evergreen Herbal Capsule, no? Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining allowance. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig man panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, kag creatinine, kag madamo pa, no? Nagadugang man sang supply, sang kakulang sang vitamins, kag minerals sa aton sining allowance. Makabulig sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality product sang Doc Hico Alternative and Health Food Center,
ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Mabakal ninyo sa Eden Pharmacy dira sa Central Market, no? Sa Parmasya Juarez sa Dalan Rizal, Parmasya Edcaro sa Dalan Lacson, kag Alpi Pharmacy sa Bago City, kag sa Parmasya Bago City Public Market, kag sa Surgeon Pharmacy sa Bago City Public Market, no? Sa Botika Sandria sa Kabangkalan sa Kawayan, kag sa Dangkalan Drugstore sa Barangay Dangkalan, Ilog, Negros Occidental. Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon, no? Sige. Kantuan tanay mga balita out of town kay naka-standby. Unahon tang balita ni Akson Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Ini may kang tanan sa opisyal blang memo na ginapaabot sang LGU sang San Carlos sa pag-implementar sang angkas. Tiway pa man ginapaabot pa lang na mga kaaksyon. Hibalahon tabing report ni Akson Stephen Presquito. Yari ang kaundan sang balita ni Akson Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Akson Stephen. Official karon nga ginapaabot lamang sa aton local government diri sa siyudad sa San Carlos ining alin sa DALT kay sa aton ATF ang kamanduan no sa sining angkas na sa motor sa karon kay may kadamo na sa mga taga diri sa San Carlos nga nalipay no nga may angkas na pang wala sila kahibalo nga kadamo sa mga guidelines nga pagatumano nila bina para lang yun sa mga mag-asawa. So, ang iban kaya abi nila nga makabalik na sila sa biyahe nila, nga makapamasahero sila, nga makapaangkas na sila. But then, amoy ni ang nakibot sila no, nga para lang yun sa mga mag-asawa. So, kadamo sa mga guidelines. So, gani nga, so far sigaron, sunod sa kaya may renegosilo nga pakabuto na lamang ang official sini nga memorandum nga ipag-forward diri sa siyudad sa San Carlos sa aton local government. Kag dira mismo ipag-implement ini nga pag-ipahibalo sa publiko kung ano ini ang pwede na nga makaangkas no kay from Luzon, from the national nga sa diin na pwede makaangkas sa mga mag-asawa lamang kag sa mga guidelines no nga may ara giginahanglan sang ining ginatawag na Eva Shield nga para sa mag-asawa. Gani nag-report na rin sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Kadtuantang balita ni Akson Tomon Forte. Akson Roger Gotib, standby sa siyudad sang Cadiz, kag Akson Percival Villamor. Daligid lang Akson Thomas, standby anay mga kaaksyon. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad, i-check ta na yung balita gikan sa kay Akson Tomon Forte gikan sa siyudad sang sa siyudad sang Sagay. Ini may kang tanan sa daligid lang Aksyon to mga kaya gina-check ko anang imo sining linya para siguradong sigurado, no? Ini may kang tanan sa isa ka purok bala sa barangay Tadlong ho sa among syudad.
gin-lockdown isang 14 days mo. Bangod nagpositibo to ang isa ka Navy member kag may isa patubla ka frontliners mo. Tigin buksan na ini kahapon. Hibalon tabing report ni Aksyon Tomon 40. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Tom. Aksyon Tom. Yes, Action Rex, isa naman iya ka purok ta barangay Tadlong, siyudad iya sang Sagay, nga ginbuksan na kahapon niya Action Rex matapos ining 14 días nga gin-lockdown. Bangod niya sining Action Rex sa madumduman naton sang Hunyo 11 nga may isa iya ka frontliners, Navy, isa ka membro sang Navy nga nagpauli iya Action Rex siyudad sang Cadiz. Pero nagrikta dire sa pagbisita sa iyang nobya sa barangay Tadlong. Bangod sini Action Rex na nahibaluan nga positibo gari ining isa ka Navy member kag isa ka frontliners kag bangod sini Action Rex ginhimo ang pag-contact tracing sa amo iya nga purok kutob sa iya nga istorya kutob sa hinukdan sining isa ka Navy nga isa ka frontliners Action Rex. Kag bangod sini gin-lockdown sulod 14 días ining purok Gargamira siya sakop iya sang barangay Tadlong. Kag according sa kay Kapitan Norberto Isita Action Rex kahapon iya ginbuksan sing kahapon nga adlaw kag suno iya sa mando man sang Chief Executive iya sa diri sa siyudad sa Sagay kon sa opisina mismo ni Mio Ferde Maranyon. Kag subong Action Rex sining purok Gargamira sakop sang barangay Tadlong hinuway na kag ang mga katawhan wa sulod na Action Rex nagbalik ini sa normal ang pagpangabuhi dire Action Rex sa barangay Tadlong purok Gargamira siyudad iya sang Sagay. Kag nagapabilin sige ako na Action Rex so far ang 11 ka mga naka-record nga mga positibo sa COVID-19 dire iya sa siyudad sang Sagay. Amon madulong atong mga balita, update sa COVID-19, gikan diri siyudad sa Sagay, Aksyon Tamon 14 report na sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon 40. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Matapos ang Sagay, kadtuanta si Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Ini may kang tanan sa 37 anyos nga lalaki ho ginserbihan sang warrant of arrest. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Roger Goti. Aksyon Roger. Action Rex ginserbihan sa mandamiento de Risto 37 anyos nga lalaki nagpangatubang sa kaso sa pagbela sa Republic of 16 o con child abuse. Para sa 25 takla sa gabi lamang nga. Patigay ng operation sa mga natapos ang kapulisan na sa warrant section sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Panchito, Chief of Police ng Cadiz City PNP. Inako ni si Philbert Magafuro E. Villarin, 37 anyos, kag residente ini sang Purok Kapispisan, Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz. Paparaugan siya sa warrant of arrest sang korte sa Disiburan 60 na ginagdaan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, RDC Judge sa may siyudad sa Cadiz. Pinapanagutan naman sa korte nga makapiyansa sang 200,000 ka pesos para sa iya sinitemporaryo na kahilwayan. Ini siya karon ang temporaryo man nga nakadetained sa may Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluhan tanay mapala Carlota. Kita naka-standby si Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa sining kadamuon, no? Daligid lang kay nag-atras sa bantis yaw. May kang tanan sa ginpasaka nga kaso batok sa 25 anyos nga nadakpan sa buy-bust operation, drug buy-bust operation sa siyudad sang La Carlota.
Yaring kaudan sang report ni Action Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex, napasakan ang kaso sang Lakaluta Police Station batok sa suspitsado nga nagbayular sang kaso sang 9165 sa kay Juven Capistrano y Salazar, 25 anyos, pumuluyo sang Catulun Street, Villa Caridad, Barangay 3, Lakaluta City. Nagindakop naman sang kapulisan nga nagbaligya sang ginadumilian nga droga. Ini siya na dakpan pinagi sa pagbakal sa iya sang droga. Kaginagin pasaka ang kaso sa korte na may case number naman ini nga paragraph section 5 sa article 125 sa Republic Act 9165 sa Dangerous Act 2002. Sa karon si Juven Capistrano Salazar aron sa gihapon na ulo sa custodial facility sa Lakaluta PNP kag nagaulat sa commitment order na ipapanahog sa korte kagod na ipagaliton dito sa BGNP. Report live gikan dire sa Lakaluta City para sa BBB program, una sa balita, una sa action Percival Villamor, report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Percival Villamor, Action Radio, Philippine Standard Time, launa, 7 ng atong oras, 1:07 na mga ka-aksyon. No? May lang pag-monitor kay Remark Lamayo, kag tamyaw lang sa kay ate niya Helda. No? Ate Helda, kay Far, kay Ami, kag John Paul. Ayos kay Choi Tumay, ang importante naka-face mask lang. Gasto naman ang baral. Gatipid na tagani. Gani man. Ayos gid Choi Tumaya. And may lang pag-monitor sa kay Almera Lim Malasarte. Kay Iliterio Parcon Dayon, no? May lang pag-monitor nila sa Purok Santo Niño, Barangay Pahanukoy, lubog tubig sa suba. Ay, perte. Nga lubog ang tubig da sa suba, ha? Kay Benji Galvez, may lang pag-monitor Benji Galvez, no? Kay Annie Raffles, may lang pag-monitor Annie Raffles dira sa Okinawa, Japan. Kay Christopher Aquino, may lang pag-monitor dira sa roadside Tangob. May lang pamati dira, no? Kay Christopher Aquino, no? And sa kay Nilida Sumugat, may lang pag-monitor Nilida Sumugat, no? Okay, kay Isidore Vincent, ari na ang tribo magtong. The best. Isidore Vincent, may lang pag-monitor, no? Jose Alan Brasa, kay Nelda Biliote Olarte, may lang pag-monitor. Slingya, good morning pa man. Dapat hindi na payagan ng mga pulis na may parking sa Gadalan, hulaton pa may aksidente bago tagaan aksyon. Ayos, gani man. Alin Camatso, may lang pag-monitor, no? And Valencia Kenneth, good PM lang kay Liberty Binitin Obaldo, dara sa East Homes 4, may lang pag-monitor. And Junito Bornales, may lang pamati, no? Kay Dino Alik, present sa Galio. Gian Resicio, kay Toto Roberto Halbuena Carlos, may lang pag-monitor. Cecilia Oleo from Cebu, good PM lang, no? Sige, ayos. Daligid lang mga ka-aksyon, matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkululong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19.
Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan natin Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:17 ang aton oras. Nami patani ilambada sa kanginan, galing kayang time ko hindi na magtugot na ho. Kay Good John, may lang pag-monitor. Kay Good John dira sa Barangay Salvacion, Morsia, Negros Occidental. Kay Sir Roberto Injapi Jr. Sir, kamusta ka dira? Arikoy sa Calatrava, no? Sir Roberto Injapi Jr. Kay paring Ruel Anawan si Roma dira sa Barangay Villamonte. Kay Apong Alagos, good PM lang May lang pag-monitor kay Jod Gales Makawiwili. Makawili gali Rosemary Valles, may lang pag-monitor Rosemary. Sige, kailangan lang na ko sa tiyempo ho. Manog sulod na ang This Is My Life. Salamat skid mga ka-aksyon sa inyo sining pagpakigupod sa isa naman kidisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kita-kits kita buwasa sa Sabado ng edisyon. No? Standby na sa This Is My Life. Sunod sa Diligilamang Marugay. Upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong Mayong Hapon. Una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,